Una nga quarter, ikaapat niya semana. Competency. Mahimo ang mga masarangan sa nagkalain-lain nga paagi. Halimbawa, sa pagkanta, pagsaot, pagdrawing, kag iban pa. Hello mga bata! Kamusta kamo? Welcome liwat sa aton nga kindergarten class. Ini si Ma'am Joyce, ang inyong manunudlo sa subong nga adlaw. Pero antes kita magsugod sa aton nga leksyon, may mga pagsunundan kita na dapat himuon. Mga pagsulundan nga dapat himuon. Magpamati isang maayo sa ihambal ni Ma'am. Maglantaw kag likawan anay ang iban nga mga hilikoton. Magsunod sa ginapahimo ni Ma'am. Nakuha bala ninyo mga bata? Very good! Subong, magtindog para sa aton nga pagpangamuyo nga pagasundan sang action song. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan, sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Puligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Handa na ba na kamo mga bata? Kung handa na kamo, dali na kay matuon kita. Una nga quarter, ikaapat nga semana. Ang akon ikasarang. Competency. Mahimo ang mga masarangan sa nagkalain-lain nga paagi. Halimbawa, sa pagkanta, pagsaot, kag iban pa. Mga bata, subong may mga makaupod kita. Dali na, kilalahon natin sila. Ini, si Ana. Mahilig siya magkanta. Sa eskwelahan, kung may singing contest, pero hindi siya naga-intra. Ini naman si Ruben. Hilig niya ang magsaot. Sa tunog sang beat, dayon niya ang dayo. Ini naman si Perla. Hilig niya ang pagpinta. Gani ang iyang mga drawing, pero may kinabida. Ini naman si Pablo. Sa tula, siya ang pambato. Sila, mga bata nga katulad mo. May kaugalingon nga abilidad kag talento. Ikaw, ano ang talento mo? May abilidad ka bala? Kaangay ka bala ni Ana nga mahilig magkanta? Upo ni Ruben nga mahilig magsaot? Hindi gani ni Perla nga mahilig magpinta.
Ukon si Pablo, nga sa tula permi ginapambato. Ang kada bata may tagsa-tagsa nga abilidad kag kaugalingon niya ikasarang. Mapakita ini sa nagkalain-lain niya pamaagi. Pwede ini mapakita paagi sa pagkanta, pagsaot, pagdrawing, pagtula, o kung iban pa. Ikaw, ano ang imong nga abilidad kag ikasarang? Tandaan nga ang mga abilidad nga ini bugay sang Dios nga kinahanglan naton tukibon kag pasanyugon agod nga magamit naton sa maayo. Nakuha bala ninyo mga bata? Very good! Subong, tiuna, para sabtan ang inyong nga modules sa giyas ang inyong nga ginikanan o kung learning facilitator, obrahon ang mga masunod nga hilikoton. Sundon ang nakaschedule sa inyong weekly home learning plan. Malipayon niya pagtuon mga bata hasta sa sunod nato niya paghililita. Bye-bye!